masugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen. Kada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sa kasaysay ni Faith, giginpasakop ni Nilda, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Ibalik man ang kahapon. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on. Abi ko gani ko na dilit mo na sa dalayan sa pensar mong do ngayon eh. Nga do si Faith bala? Pwede ba na? Dili ko nabuhos ang pinakamalipayon ko nga tinuig. Wala ka lang makaibalo. Grabing kasubo ang ginbatyag ko. Sang magdesisyon si Mami, nga dito na kami maistar sa States. Wala na akong makalagaw diri antes kami nga magbiyahe.
Tungod kadamo sa mga ginasikaso nga mga kinhanglano namon. Gani isang nakaangkon ako sa kahigayunan, diri ko ginpaminsar nga magbisita. Babakasyon ka diri, tol? Oo, tol. Kalawig man sang panahon nga nag-focus ako sa akong trabaho eh. Bali, investment banking ang linya ko. Grabing stress. Basi, amo gani ko na ining rason kung nga nakaangkon ako sang... anyway, ari na ako. Kag nalipay ako. Nakaangkon ka sang ano? Curious siya. Hindi, no? Kailinit lang mamati sa tawo nga wala ginatapos ang inughambal niya. Kung sa bagay, ano man yung labot ko kung anong matabo sa imo yan, no? Ayo gali, tol. Kamusta gali si mami kag daddy mo? Okay lang. May jutay sila nga negosyo dito. Delivery service. Gusto man tanin nila nga magbakasyon dire. Ugaling tama gid ka sa ako eh. Hindi nila mabayaan ang ilang negosyo. Bauti timing kagid, tol. Kay mabakasyon man diri si Faith. In fact, sa sinima lang gani sa nag-abot diri. Amo pala? That's good. Nadumduman ko pa sa mga bata pa kita nga nagaupod kita hampang. We had so much fun. Ikaw ya malipayon siguro. Ako ya hindi. Taga dreamis mo sa doogay ni, masami kita nga naghampang. Kanami gid sang doogay ni, no? Madamo na ako sa nakadtuan nga lugar. Pero wala ko sa nakita nga pareho sini. Dire, simple lang ang kabuhi, apang masadya. Amo gani nga, dire ang ginpili ko nga kadtuan eh. Para kung ano man ang matabo sa akon, may mga matahom nga memories nga balunon ako. Ano gid ba lang ang posible nga natabo sa imo, tol? May intra ka ba lang sa komando? O kung maintra ka sa undercover agent. Katayog-tayog sang imahinasyon nyo ba? Ang bot ko silingon, bisan ano gid man, may pwede nga matabo sa aton, hindi bala? Paano kung pagbalik ko sa States, ma-crash ang ginasakyan kong aeroplano? Hindi gani, inali lang ako nga kidnap kagin patay. Hindi mo, tol man? Kag kami pang ginasilingan mo, nga tayog ang imahinasyon. Hindi ka magkabalaka Hindi ka mapatay. Kay kung sa Tagalog pa, masamang damo ka. Oh, you said it, girl! Pasensya lang ninyo ako ha. Nalipay lang ako nga nakabalik ako diri. I'm home. Kag nagdugang ang kalipay ko. Kay kamudayon nga duhang nakita ko. Naghapit ako sa inyo balay, tol. Siling nila nagkadto ka mga duwa ni Faith sa suba. Kag mandasig nga nagpanumbalik sa kaisipan kong mga hitabo sang nakaligad. Sama-sami. Kung magkadto ako sa inyo, ginasilingan nila ako nga naglakat na kamo ni Faith sa suba. Nadumduman mo pagali, tol, ha? Siyempre! Ay, oo, gali. Kamusta na bala ka mga duwa? May isa na bala sa inyo ang married? Nagdungan pa ka mo longo! Bot silingon, single pa ka mga duwa? Kayaw. Jotaya lang nakapakasal ah. Oh, nga ano tabo aw? Nakabunggo ang girl? Kag nakabugtaw siya? Nga hindi ikaw ang para sa iya? Something like that. Pero madugay na to. Wala ko gani ginapaminsar eh. Nga bala nga, nagahinambit kita sa mga bagay nga nakaligad na. Right? Ang importante, amo ang subong. Dapat kita nga mabuhi sa subong nga panahon. Pareho subong. Ari ako. Kag pareho ka mo nga ari dire. Let's have the time for our lives. And, anay ka. Wala gid bala ko sang mabaton nga haghalin sa inyo? Nag-open arm siya. Kag nagahulat nga mahagmang kami sa iya. I miss you so much, tol. Bahala na. Mahagman ako sa iya.
Nagahugot kit sa ngakos niya sa amon ba? Do kasubong bala nga. Pwerte gid ang kalipay niya nga nakita kami nga duwa ni Brian. Do maagi man ko sa ngakos mo sa akon, tol ba? Hindi, tol. Nalipay lang ko. Tungod ari ako subong sa duog ngayon eh. Kaga naga-enjoy kita, right? Wrong, ha? Tungod wala ka gihapon nagbago. Ginapainit mo gihapon ang ulo ko. Pero in fairness, ha? Nagdugang ang kagwapo niya. Kag nagbalik ang feelings ko sa iya sa mga bata pa kami. Akig matuwad ako sa iya. Apang sa tago. Crush ko siya. Tungod gwapo na siya nga daan. Bisan sa mga bata pa kami. Balay! Kanami pa sang tulog ko, pro. Ginaistorbo na sang panulay ng ini, oh. Anay ka gani, kay mabangon ako. Ay. Buksan ko na lang ang pertahan, ah. Ano ka ba naman? Ginaistorbo mo yung tulog ko. Ha? Nagkakatulog ka? Lasihiti na sa aga. Aba, sa nahibalaan kong mga tao diri sa uma, las 4 plan sang kagaho, nagabugtaw na. Ikaw yan, nagatulog-tulog pa? Marado ko sang talamnan, haw. Mapahalabala ko sang karabaw, kung nga ang kinahanglan ko gid na magbugtaw sang alas 4 sang kaagahon. Nagabakasyon gani ako, hindi bala? Kag ang tao nga nagabakasyon, kung gusto niya nga maghigda bilog nga adlaw, wala sang problema. Nagabakasyon man ako. Kag-ari ako. Ha? And ready to rumble. Sino ganing ngalan mo? Paulo. Ang akon niya? Faith. Nan! My point is, si Paulo ka, si Faith naman ako. Magkatuhay ang aton pagkatawo. Kani hindi pareho ang trip naton sa kabuhi. Kung gusto mo yung mag-enjoy upod ang mga manok na nagapanarok-turo o kung kaagahon, go! Buhata! Pero hindi kaya mang umid, buisit ka. Gra ka na gani. Ops. Oh, nga ah? Basit nalipat ka nga may hinambalan kita ni Brian nga malagaw. Remember, ha? Pero kung hindi ka... Pero wala naton gin kasugtan nga magpamanagbanag ta. Nga mausi kita sa tion. Limitado lang ang oras naton diri sa kalibutan. Dapat i-enjoy naton ang kada minuto, hindi ba? Apang sigurado ako nga sa tinuyon niya ini, nagahuragok pa si Brian. Oy, nagsala ka day. Ha? Nagpanawag ako sa iya antes ako nagkadto diri sa imo. Kag pareho ko, ready to rumble naman siya. Ikaw na lang ang nagkakatulog, baby. O ano? Mahimos ka na? O kung mapabilin ka na lang?
O sige ka. You will miss the fun. Oo na Mahimos na ko. Magulat ka lang da. Madali lang. Nga naman. Next time, hindi ka magatubang sa bisita mo nga amo sinang ginasuksok mo ha. Ilabi na kung lalaki. Ibasi kung masiling siya nga nagapakita-kita kasang motibo. Oh. Nagpatulan ka bala? Mayo lang kay may test ako. Hala. Kanipis mo tuod sa ginasuksok ko nga pang tulog Ay, dira ka nagani Pwisit! Kay Brian kuya gusto nga magpadayaw. Kag hindi kay Paulo. Apang si Paulo pa yung una nga nakakita sang lawas ko. Kay kanipis katama sang ginasuksok ko nga pang tulog. Ay, mahimos na lang ko Kag kinahanglan. Gustuhan gid ning ginasuksok ko Naka-crop top ako nga blouse. Kag naka-shorts man ako. Kag ginparisan ko sang rubber shoes. Ay, okay na ini Magwa na ako. Hungod ko gid nga wala gin padayon si Paulo. Kay makaulugot siya. Pagkatapos niya nga istorbo ng tulog ko, ginbusuhan pa niya ako. Pwes, manig siya sang hulat sa gwa. Gustuhan gid ang attire mo. Manikop kita sang isda sa suba. O galing basi kon matusta sa init sang adlaw ang paa mo. Hindi mo naman kinanglan nga magpasiksi para sa akon Excuse me, wala ko yung nagapasiksi para sa imo, no? Ay, hindi gali na para sa akon. Para kay sino man gali? Kay Brian? Ay, sus. Sorry ka na lang, Inday. May nataypa ng amigo kong ato. Nasugid na niya ina sa akon. Ha? May ara na? Bingo! So, si Brian galing ginapasiksihan mo? Che! Dali na! Nagauna si Fritz sa paglakad. Kag nalingaw ako sa pagtulok sang iya mga balikawang nga nagahabyog-habyogid. Nadumduman kong itsura niya sang una sa mga bata pa kami. Bisan chubby siya, kapang malagbang iya mga kamot kag mga tiil. Palatandaan gali ito nga mangin mataas siya sa pagdako niya.
Kaginaako ko. Masami ko siya nga ginasunlog sadto. Tungod nalipay ako nga makita siya nga nagakapikon. Kagtubtog wala subong. Pikon man siya gihapon. Kagkonsad to, daw tulotumbuyon siya kung maglakat. Subong, lain na makita ko sa iya. Kaglabi nga nagpinong iya supat. Ay, kabuang sa ako na. Daw manyakon ko eh. Kahinay si mo maglakat. Kasiga da. Ara na! Ay Nagano-anong abyan mo yung ina man? Ano na siya, naglagtok na? O kung hindi gani, nakatira. Tulain ulo. Sobra ka naman imo ya. Malipayo lang ang tawo lain ulo na. Malipayon matuod siya. Pero sobra-sobra naman. To hindi na normal ang ginabuhat niya. Basi bala kung may nahukas nga tornilyo sa ulo niya. Basi bala kung makibot na lang kita, nga manglabo na siya. Grabe ka. I love you, Suba! I love you, world! Ate, wala na? Lain ulo ka na mo ya! Ay! Wala nang lain ulo ko ya! Wala? Hindi balanon. Uy, ano ka ba na? Doon sobra naman ang imo ya. Masadya mabuhi sa kalibutan! Anong malain kung ipakita ko ng pag-apresyar ko? Ay, handa ko na lang galing pagkaon nato na. Yahoo! I'm so happy! Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, sundagid ninyo sa pagpamati, ang kasugpon sang kasaysayan ni Faith, gagin pasakop ni Nilda, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Ibalik man ang kahapon. Direksyon, Marnie Mungkal. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Pagkaroon sa kasugpon sa atong sugilan, diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Wherever you
Ikaw si Danny Boy? Oo, ako. Kag siya naman sige mo. Maayo. Mapos man lang gali ka mo tultulon? Nga abusing. Hindi ba lang nga isa ka man kapriso dito sa munte? Oo. Kagkaroon may ipabuhat ako sa imo. May luyag lang ako mahibalaan. Kung nga ang sit up ninyo ako. Agod patyon ko mangisda nga to. Nagatuman lang kami asang sugo sa amon ni Sherwin. Nga, Bangod akig siya sa imo. Ikaw ang pamatuod nga nagtraidor sa iyang imo iloy. Kag bangod ha, ginimuan niya sampaging amin kriminal ka. Kag makasulod ka man sa munti. sa ano niya na pamatud-an nga nagtraidor ang akon iloy sa kay Sherwin? Ikaw gani ang rason. Ikaw ang bunga sa pagtraidor sa imo iloy. Gani gusto ka niya patyon. Kag nagtuman lang kami sang sugo niya. Apang ang matuod, wala mapatay ang imo iloy. Ginluwas namon siya. Kagintago sa isa ka balay. Hindi ba lagi mo? Oo, tuod na. Tuod na. Maayo ko na mo. Pamati. May isugo ako sa inyo. Ano ina, bossing? Kung matuod nga nakahibalo ka mo kung diin ang ako ni Iloy, ibalik ninyo siya sa amon puluyan. Ibalik siya namon, bossing. Buhato namon ina. Siguro nakahibalo ka man kung sa diin ang San Benigno, Sparrow Island. Ibalik ninyong ako ni Iloy dito. Kinahanglan, ato na siya dito buwas. Ate, okay. Ang panggasolina namon niya, bossing. Mabato ninyo ina, kung matuman na ninyong ginsugo ko sa inyo. Matabuhay kita diri buwas. Pero siguruha lang ninyo, nga nakabalik ang ako ni Iloy dito. Oo, bossing. Kag, kumo, ikaw na subong ang amon bago nga bossing, tumanon ka namon. Oo, ako na. Kag wala na sang iban. Sige. Ulag na kamo. Bossing. Gimo. Danny Boy. Dali na. Danny Boy, ano ni? Paano na lang ni kisiilin ato sa mga rebelde? Nagaobra sa dito, nagaluto sa sang ila mga pagkaon dito. Daw sa gago ka balagi mo. Ginpabahian mo kag, kundi nakapalagyo siya. Kung tani, kung wala lang siya makapalagyo, mapos lang naton sa nga idolong dito. Sa iya ni Boss Michael. Di, anong baton to siniman? Anay ka, maminsara ko. Mo ini ho. Nagapanglaban na siya sa suba mo. Dito siya ang bala. Papatiya siya. Nga wala ka na sang malaing nga tuyo sa iya, ha? Silingon mo si Ellen. Nga nagahulat sa iya si Michael. Ginakapoy na ako. Apang madamo pa ako sang lalabahan nga panapton. Ano ini? Nagtuwal sa ukon. Ba nga kamot? Hindi. Kutsong sa sangabol, Black. Nan, naputos ko na siya.
Hindi na siya makasinggit. Karon, dalon ko na siya sa balay. Oy! Anong bot silingon sini? Ibalik ako sa akong ginhalinan. Kay kun hindi, patsun kagit sa mga rebelde. Hindi ka magkadlok, Hindi ka maano, Dapat malipay ka. Kay idolong ko ikaw sa inyo. Ano? Ano ba lang buot mo silingon? Dalong ko ikaw pa uli. Dito sa Sparrow Island. Sinong nagsugo sa imo? Ha? Amo balay nang gisugo sa imo? Ang nagsugo sa akon, amo ang anak mo, si Michael. Ano? Oo! Hindi ka na magsagad sa mo vlog, ha? Kaya para man sa kayuhan mo. Subong kita, dalon takas pantalan. Masakay kita sa sakayan, baka doon sa inyo pulo. Oh. Si Michael kid bala? Ha? Abi maluoy ka. Sugiri ako sang matuod. Matuod na yan akong isugid si imo. Uy, kuya kabutig si imo, O dahil na, magsunod ka sa akon. Kay masakay kita sa sakayan, basi kon maulihi pa kita. Wala ka matuod na galahog? Gindala mo ko diri mismo sa balay? Oo, gani. Wala ko yung kalahog, Gina. Mahalin ako, Oo. Salamat gid sa imo. Madamo gid nga salamat. Wala sang anuman, Dira ka na. Ato na siya. Diyos ko. Sa hindi ako makahangop. Kaina lang. Nagapanglaba pa ako sa suba. Kagsubong. Nakapauli na ako sa amon balay ni Michael. Kagsiling sang gimuo nga ato. Ginsugo ko na siya ni Michael. Nga ibalik ako diri sa balay. Ay, apa nga Ano ba lang natabo? Ay, ang mayop Himuson ko na lang ining balay. Naganilapta lang ang mga gamit namon ho. Kaghipiron ko man ang akon kaugalingon. Uy, saan ko mahambal kay Michael? Ang natabo sa akon isa ka matang nga lusok na. Oh, Diyos ko. Anong buhaton ko? Ano? Gusto? Magamit ako sang salamin nga di kolor. Para nga hindi makita ni Michael ang akon isa kalusok nga mata. Amoy ng buhaton ko. Nora, mapauli na kami. Kagsalamat sa imo pag-atipan kay Lulu Baba. Sang wala kami, kag nagakinahanglan siya sang bulig. Nabutang siya sulat. Nga gintungaan niya ako sang kwarta. Kag ang iban, nabili niya sa bangko. Kag ang bilis sang duta nga iyagin baligya. Pero,
Nora, sa imo ko na lang ato ihatag Hindi na kinahanglan. Ginbilin niya sa ako ng iya salakyan. Kagang iya pensyon nga nasupot, ginbilin man niya sa akon. Bilang pasalamat sa akon pag-atipan sa iya. Di, nalipay man ako sa kaayong ginhatag niya sa akon. Kagang salakyan ginhatag niya sa akon, nagamit ko ina. Ginpamasyar ko siya sa palibot. Bisan pa nga, ginakulbaan siya. Nora, salamat liwat sa imo Hindi ko gid malimtan ang imo kaayo sa amon. Sang diri pa ako naga-estar. Isa to ka parte sa akon kabuhi nga hindi ko gid malimtan. Oo gali. Mahapit kami sa patio nga nalubngan kay Lolo Bob. Sige Nora Amo na kami. Sige. Kabay pa nga makabalik ka dari Marta, ha? Tinguhaan ko, Nora. Maghalong ka mo, ha? Oo. Bard, mahapit anay kita sa patio. Lolo Bob, wala ako sang dala para sa imo. Kundi, ining isa ka pungpong nga bulak nga carnation. Kagsalamat sa imo kaayo. Ikaw ang nag-inakop sa akon sang wala ako sa nahibalan nga kadtuan. Kag hindi ko ina malimtan. Kanugon nga wala mo mabasa ang sulat ni Ellen, ginpadala sa imo. May 8 ka bulan na ang naglikad. Kag nabutang dito sa iya sulat, ang pagtraidor niya sa akon. Kinkawat niya ang akon anak. Gintago niya si Michael. Wala siya sang handom nga mag-apa sa akon. Agud nga magtambong sa amon kasal ni Bard. Ang iya tuyo, amo nga ipalayo si Michael sa akon. Ginangkon niya nga anak si Michael. Kintraiduran niya ako, Lolo Bob. Kintraiduran niya ako. Kag hindi ako makapati nga mabuhat niya ini sa akon. Pasulabihon pa niya nga ipapatay ako kay Sherwin. Sang sa mabuhi ako, kag mabawi ang akon anak sa iya. Nakabati ka ba, Lolo Bob? Kintraiduran niya ako. Ang akon mahirap nga abyan. Siya ang kabangdanan sang akon pag-antos. Nag-antos ako sang tuman kadugay. Pag-antos, natubtob karon. Do hindi ako makapati nga naantos ko ato. Kag sa katapusan sang iya sulat, nagpangayo siya sang patawad sa akon. Bangod na kahibalo siya, nga ilisipon na lang ang iya inadlaw sa kalibutan. Kag amo man ako. Nagambal siya sa iya sulat sa imo. Nga pangayuan mo siya sang patawad sa akon. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love.
Sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiruan Navat. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio!